Apisar nagapasalamat ang pila sa mga transport group sa Iloilo City sa ila nabaton nga ayuda halin sa gobyerno, ginapanindugan nila nga dapat gid ipatuman ang pagpasaka sang plete o kunang fare hike. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Raymundo Boyat Parcon, ang chairman sang Western Visayas Transport Cooperative, iagin pahayag nga nagapasalamat sila bangod makasapin-sapin sa ila kinahanglanon ang 1,500 pesos nga balor sang produktong petrolyo nga ihatag sa ila sang Iloilo City government sa weekend. Suno kay Parcon, pila sa ilang mga miyembro nakabato na sang kupon kaina kag mapatughong na sa Sabado kag sa Domingo. Pila man sa ilang miyembro ang maging benepisyaryo sang tag 5,000 pesos nga cash assistance halin sa Department of Social Welfare and Development o kun DSWD. Ini ang expansion sang programa nga nagalakip na sang Public Utility Jeepneys o kun PUJ, mga taxi, amuman sa Transport Network Vehicle Service drivers, kasunod sang initial rollout sang Miyerkules nga eksklusibo lamang para sa tricycle drivers kag operators sa 3 ka syudad diri sa Western Visayas. Magluwas diri, may ginapaabot man nga cash aid halin sa Department of Transportation o kun DOTR nga ginalauman magaabot subong nga semana. Sa piyak sinigin tawag ni Parcon nga band-aid solution lamang ang subsidiya nga ginahatag sa gobyerno. Ginsulit sini nga ang ila ginapangayo sa gobyerno amo nga aprubahan ang pagpasaka sang plete. Pahayag sini, wala pa sila sang update nga nakuha nagikan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 kag ginatudlo sila sa national level. Sa tubang sa nga LTFRB aton nga opisina pero wala kita sa nga impormasyon nga nakuha halin sa nasyonal no kay ti aton sa diri nga ginulat-ulat nga ibin gani aton nga mga fuel subsidy nga ginulat naton para kabulig sa co-op why kita impormasyon kay natudlo nila kita dito sa nasyonal no mula sa aton naga-direct lang kami letter dito sa Malacañang sa Congress sa DOTR nga pamatian man kining amon diri nga problema subong hindi lang diri sa Iloilo City kundi bilog nga Western Visayas hindi ini makaang solusyon sini nga fuel subsidy sa amon subong nga problema sa amon nga pabiyahe subong gani negative kami kada adlaw no amon ang barko sa nagligat nga everyday nagapamerdihan kami sang sobra 100,000 a day no amo gani na nga bisan nga maperperde kami subong at least gamay-gamay lang ang importante makaserbisyo kita sa aton nga mga pumuluyo no na ulat-ulat mo nang approval sa nga plitian kay bisan nga 5 ka pisos tani pero makadugang-dugang tani sa amon nga kita sa amon nga pagbiyahe. Si Mr. Raymundo Boyat Parcon sang Western Visayas Transport Cooperative.